higante nga liso sang ilang-ilang, muklat nga huna-huna. Kinakuom sini ang gahom sang kasaganahan kag katugtugon. Yara ang nagakalabungkag nga kaislaan tungod sa makaguluba nga buluhaton sang tao. Ang saha nagasimbolo sang amon damgo sang pagtimbuok gikan sa samad. Ang liso magapanaringsing hasta malabot ang tagsa ka isla. Ang kintsugi pulawan nga pagkayad nagapamatuod sang amon palangadion nga pag-ayo sang Iloyduta. Kag samtang kami nagahandom nagahulat, kinapasalamatan man namon ang mga pispis na sa kada adlaw sa tunga sang mapanghalit nga batasan kag panggawi sang tawo, padayon sa paglupad kag sabuag sang liso.